Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! May sa Action Night Patrol magasunod sa dili gilamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:52 sa liwat mayong gabi. Karon nga adlaw Miyerkules petsa 8 bulan sang Disyembre. 17 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kitang bali 24 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Miyerkules naman ng edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining kapadulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga naman sa police blatter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sinimata kadulungan oras sa kagabihon, Patrol 2. Kaya na pa nagalambiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan kagimolsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, puwersa ni Action Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Aton mga update sa mga balita national, international, breaking news, flash report. Update naton sa COVID-19 News Center, Miyerkules edisyon. Buylog man naton ang puwersa action ang Defensor.
Opda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagan. Ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabilin isa ka oras. 6 ka minutos nga pagpangalagab. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ining kagabihon sa Miyerkules nato sa nga pagpangalagad. Mabulubog ang panahon plus gang yindugangan niya pa. Ang katugnaw sang tiyempo tungod sining maulanon nga panahon. Magina-monitor ang pag-asa nga low pressure area pero ara pa lang sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Way pa siya makasulod sa para. Pero ining LPA tinagahatag ini sang dugang nga paggulugalom sa pilakabahin sang Luzon, Visayas, kag Mindanao. Tugnaw na gid no? Kon kahapunanon, kon kagabihon, gabi na gid kon kagahon. Abaw, ko sa mga bukid-bukid kani. Mga ari ka sa nabukid nga porsyon sang DSB sa Banwa sang Don Salvador. Kung kaysa las 5 pa lang, kundi dulom na. Puwerte ang fag. Ang alipuop la. Kung nagadala ka sa lakyan mo, masugata mo ni. Hindi ka kita dalan, bro. Standby ka mo dugay-dugay, ha? Kay may madaog naman dugay-dugay sa aton nga sini nga pamaskwa diri sa Action Radio Bacolod. Standby ka mo ha, dugay-dugay ha. Nagira-check tayo nga linya kung available. Kung hindi available ang linya ya, sailota sa available nga linya. Sino naman ay hana mapalaron nga mangin winner naton karon nga gabi sa atong sila papalagad sa SAP anniversary sang Action Radio Bacolod. Pamaskwa man nagyapon sang Action Radio sa mga avid listeners naton nga wala untat nga naga-monitor, nagapamati, way nagasaylo. Saan tagaan pa sa bago nga radyo, ay paaman pa nga 3,000, way agapaliso radyo. Kaya siling nila, diri kami sa Action Radio. Ay, pwerte. Sige, gina-check tayo nila siling nga linya. Pag mag-ring da cellphone nyo, sabta ha. Ibase inyo na nakapalaran. Kag kamo magabaton sining kagabi sang 500 pesos. Pero balik pala sa panahon, subo nga maulanon, ti extra na nga paghalo nga sa aton nga mga drivers. Labi na gid sa mga dalan blang nagyan nyo, asfaltado. Iko na muna nga chimpo nga tigululan. O maunanon ang panahon, maduludanog ang dalanon. Basta asfaltado ang dalan. Muna nga hinay-hinay kita. Labi na gid sa mga dalan blang nga may mga pulo-pilas. Dalan nga salbidahon. Nanhalong gid kamo ha, basta nagaulan kay dandog ang dalan ta. Pira palayo basta mo pa nang halina sa aksidente nyo bla. Muna sa mga nagabiyahe bla kung kaagahon. Ikawan tagit ang pag-inom ha. Tapos kung nagabiyahe kamo kung kagahon bla nga daw aboton kamo sang katuyon nyo. Dulog gid kamo anay. Pauway-huway kamo anay bisan pila lang ka minutos panghilamos kamo. Anong mahimo nyo labla nga balik bala sa wisyo kag normal ang inyong paminsaron? Ang isa kung nagadala ka sa lakyan nga layo ang biyahe mo, bukas bintana mo, muni nga tugnaw sa dupoy sa hangin. Ang kaisa makibot ka lang, mapiyungan kakadali, pro. No?
segundos mapiyungan ka bla. Opera palayo lang. Kung sa dira parang ginahalinan sang ginatawag nga aksidente. Muna nga ayaw gid mag-inom sang makahulubog ilimnon kung nagabiyahe kalayo. Tapos kung ginakapoy ka kung ginatuyo ka, way anay tulog-tulog bisan 30 minutos lang piyong-piyong lang kadali bla. Kay kadelikado nga daan. Kung mga layo ang imo sini nga biyahe. Amo nang pinaka-importante nga sa pagbiyahe, extra gid nga paghalom. Ari na siya, ari na ang aton nga winner. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari nga aton nga winner sa line number 1 mayong gabi. Hello. Hello, Mayong gabi. ng gabi. O sino nga nini? Nimya, Apelyido, De La Cruz, edad, 56, status. 56. Oo, ang atong status ano gani? Sa unang aksyon, Hindi, ang status bala? Ano ka, married, balo, laon? single ma'am. Single, ma'am. Okay. Single. Oo. Oo. Taga din gani? Sa Purok Tangige, Barangay 1, Bacolod City. Ano trabaho taga ni Manang Nimya? Ingkuan, Tigiber sa Tigulang. Ano? Tigiber sa Tigulang. Caregiver. Dara man sa inyo? Oo, Ay, to. lapit lang be. Ay. Lapit lang po be. Oo, tidra kaga ara ka na sumungali sa tigulang nga nagaginabantayan mo. Oo, gapamati lang ako sa Aksyon Radio. Ati very good mo nang nami ya bisan ka bantay ka tigulang kung nagapamati ka way gina problema ano. Oo. Oo, ti sige tungo sa pagpamati mo amo ni oras taga-anta ka 500. Ay, sige, Oo, salamat. Pasko na sang Aksyon Radio ni Mia ha. Oo, sige ha. Oo, ate, ano gani ang extra sang report gani sa Aksyon Radio? Daw na balita, Aksyon Radio. Oh, sige, naglangtod ka pero okay na. Way kaso basta importante ka pamati sa Aksyon Radio Sige. Sige, Nimya, hulat ka da sa text buwasaga sa among nga opisina para makuha mo ang imong nga premyo, ha? Sige, salamat. Salamat, Nimya de la Cruz. Congratulations. Salamat. Okay, bye-bye. Bye-bye. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ayos, taga Purok Tangigi, Barangay 1. Si Manang Nimya. Bergler, siya nagabantay sa tigulang. Spiak balaya man lang. Muna yung bintaha. Sa Cobra, kaya nagapamati ka sa Aksyon Radio. Buwinas sa magabot ngalan mo, Matic, 500 pesos. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 10:03 na. Hindi ka na mag-usik chimpota kayang aton nga oras. Gina lagas na lang. Standby sa mga report ha. Gikan sa aton sa mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger, Action Nelson standby, Action Aroticar standby ha. Una-unang observation report sa aton sa nga Patrol 2 with Action Eddie Raboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Eddie Raboso, observation report sa Patrol. Action Eden, kamusta? Hello, may gabi. Oo. Aksyon Radio ni. Sino gani ni? Ay, nagdaog ko sa 500. Matik. Yun na ako.
Yung pamati ako lang ko ngayon, man ko nga ako mag-color bala. Ay, ikaw po yung mati. Bisan sa ano nga bagay nga yan, kag Jackson Eden niya. Dason gani, kung may staff gani, doon ko daw numero mo, kaya kung tawgan. Hindi na magproblema, kay damo ka na maninay, kag maninoy. Agod, mo na yung ano da, ang kampiyon da, Maninoy Eric. Na ano naman. Si... Sige naman lang, kahit si panahon sa Pasko, dapat ang mga lalawas na sinyo mga bulsa. Atag yung dito bulsa ko. Waslik man da? Waslik man? Correct. Waslik kwarta ha, hindi waslik puder. Namo na lang tirada. Sige pa ulan din. Nagatulo-talit lang, nag-untat na siguro, nagkakanta kanina, may labyan ng reaction mixer. Mo ito siguro yung raston ko mga gaulan. Nga man, kakanta siya. Hindi pala rilao, siya kanta ya. Ginalingaw yung nagaro kalingaw niya. Ginambalan sa gana, uy, pus na kay gabi na eh. Ate, nagluntat sa gamay, ting ulan, nagluntat man eh. Ate, very good. Ate, na siya gito gali. Siya gito yung guro paulan guro. Pero ate, damo na nahidlaw mo sa mga video, karaoke, bala. Pero ate, matamat naman si Bunga nga nagabalik. May ara na gani kuan, may ara na sine, may ara na sa mga ipasugtan na nga rin mga Christmas party, abaw! Lato-laton na ni kung ano ni, wasi magwa ni ang costume na sunere sa disipto ni. Baw. Balaan ta lang niya kung ano daw mga kuan. Sing-ogid bala ang tuk-tuk sa mga superhero. Ang lailada ko ang duty, timing may balita, wakadto sa balita. Naka-costume pa. Naka-Spider-Man pa, be? Naka-costume pa. Naka-Spider-Man pa sa, no? Kita, isa ginawa, matrending na yan kumamo ng sitwasyon. Wow. Sige lang kay dira pa mapakita nga bisan magkainano unahon tagidya ang pagpangalagad sa pagserbisyo sa aton sini nga mga ka-aksyon. Pero at the same time hindi tawan pagkalipatan kasi allowed naman gid ang mga Christmas party mo. Kaso 50% lang abi kag ipabilin gid ang social distancing kay amo gining nahidlawan na generic nagligad nga tuig. Sado ito yung kahipos niya daw wala ito yan ni Haynihoy. Correct. Wala mala ito yung kumbaga ng Disyembre tapos umandi sa matamak na mayara na. Kaya ang mga kwanda ito kaya niyo walang istasyon na 4th floor. 4th floor kami daw tutulan niyo na lang. Kaya gina-share man na mo na. Gina-share nga blessing sa aton. Gina-share man especially sa mga kinahanglan din. Subuan ka bala sa solidarity sa aton sa may dalom station bala. Oo. May mga nagaplastar sa folding bed, mga pantay kang sa hospital bala. Gusto na. Subong kaluluoy na sila generic. How much more? Pag-abot siyang 24, 25, nga Christmas, gidi bala? 30, Christmas 31. Correct, 31, nga ra sila draya sa hospital nagabantay sa ila himata nga to dito sa sulod. Hindi man sila ya pwede ka nga magtiner dito. Kay nagani may nagapangita pa to kay Action Alvin kay nangayo sa bulig ko ano mabulig kay ang iya ko nung mapudya, wala sa kabalo, maging saylo na to sa babaw, hindi sa kasulod. Ang iya isa ka pudya, nagpuli man to, nagkuha sang gamit, no, wala ito sang aputan. Grabe, That's why nga, ang aton nga stasyon ni ara das tubang emergency kabalo ka naman bisan singo lang nagkaka sa aton kag kung sarangan ta mabuligan ta na kay ti naintindihan tang ilay sitwasyon galing kay hindi lang wala pag-abusaran kikita dabaw nadali guligan ay gali ka ligan mo ate sige lang sunod din basta nakabulig ka sa parehas mo doble na ko ni balik sa imo mo. Yes. Bahala na lang ko sa akon to. Itong may pagsugid yung sa akon. Basta naghapag kuya kay ti. Basta ano ko generic mo. Basta bata bala. O pagkaon. Ang istoryahan. Dumaluoy ka wala kay ti. Kalain mo na nga magsigi na kalakas dalan. Wala unod ang tiyan. Baki ang guto magsaka sa ulo. Bala kang baglain. Pangwa. Correct. Ang wadang budlay. Ginapang ano lang managani. Ginapang pulo pang api lang. Ginapang
smoke lang ng iban gani ni action nixon taho mo. Oo. Mas brave pa ang hindi pa maka-smoke basta sa Nixon, malaba pang kabuhi iya. Kasi Oo. punan pa sa kabuhi, isang isa, hindi lang sa danay mag-smoke ang 20 yata, lang danay, no? Oho. Ano na dang Mayo. Pero, ako nung Ara na, matik na matik. matik na niya kay basta mo na mga magbinuligon niya mangin kuan man na mangin blessed man na sang doble kaga mga palahatag tagaan pag inasang damo para sa kay maninireaction da sila kung kada Disyembre gatag sa sakon. Oh, amo importante da. Oh, pagka Enero dayon damo na sa mga baton da sila da ni Maninoy matanda kag sino ganay pa? Armando na, ante. Kumplito na. Kasimple lang yung ilawag. Kabalo na ka muna. Pero, diriya sa palibot sa siyudad sa Bacolod, 10 minutos. Ay, ano to, sinagilingatan curfew, no? Oo. Kaya mata ang aton sini. Ay, nakibot so bisila ni Manong, oh. Ari kami sa may lagun. May mga nagapangtakod pa di sa Christmas light. Diri sa lagun. Sa nagatulot-talit. Na-overtime na? Overtime. Overtime. So, no, kaya nga, ano, ni-realize, ano nga? Ha? Sa Sabado. Ginay daw din nila takod sa lagun. Actually, ang mga Christmas lights. Kaya sa Sabado, posible ko, no, ma-lights on diri. Kada mo na di sang mga gintang tubtok di ba lang ang mga dalagko nga mga stars, mga gagmay nga mga stars ari sa puno, ang iban nga mga LED lights ginapurma sa puno. Di ka sadya ka nami ni tanawon paglabot sa Sabado kay na do kita ko man sa news gani. Ang silay do may lights on man mo. Nagligar to pila ka banwa kag syudad sa diri sa Negros Occidental nagapatigay naman sang lights on ceremony nila. Para may tulutan-awon man ang ila sini nga mga nasakupan kag bisan mula kita masubuan ka matulog ko sa nagakuti-kutitap do it can give you hope at the same time actionaries no nga Pasko ara na naghilapit na it's a season of giving, it's a season of loving kag pagpatawad man kabay pa nga mangin matawhay mangin masadya kag mangin damo ang unod sang bulsa ng bonus na iya. Pero importante, amat-amat na nga nagabalik kita sa aton sining normal nga panggawi bala. Grabe gining halit sa COVID-19 sa aton action Eric. That's why dapat hindi naton pag-abusaron bala ang mga paghalog nga restrictions sa ATS para mabuligay lang kita para matapos na ining COVID-19 nakakapoy na gidya bisan wala mo ginapatungol bisan hindi mo masipa dira kag hindi mo matampa makapoy ka sang halong man sang kaugalingon mo kay kung once na perfectuhan ka daan mapuli kasi inyo apektado na din ang inyo sini nga pamilya domino effect kumbaga that's why halong-halong gid kaya sige ako ng COVID-19 kag halong-halong kay nagainulan dalagit sa mukalo kag jacket kay bawal magkasakit. Kag sa aton sining mga action nga nagabiyahe bala. Paulit kasi ang mga motor dira kay dunga lang inyo sining guma. Hinay lang kamo. Especially kay sa sining mga inoras nga tawhay amo man ang ginasaligan sang iban hala sige pa gusto da padlagan tapak da sang gasolinador kay kuno tawhay na kay amo na oras. Amo managaling ginapaminsa to sa isa kundi nagbungguan ay ka mga duwa. Dapat halong gid kay may gahulat nga pamilya sa inyo sinitag sa ka mga puloy-an. Okay? Ayos. Very good. Para sa aton sa nga balita at sinari karon na lang sa pagbalik report diri sa Action Night Patrol. Observation report halin sa patrol, action idenabot sa mga ka-action din sa bansa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat gid aksyon Edo Daboso. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod medyo nagtulot-talithin na lang. Pero ang kalangitan ti ara gyapon ang galom nagapabilin. May bes nga mabulubas kung ulan, may bes nga tulot-talithi lang.
Tapos sa may paman pa nga pagmulumadlos sang hangin. Balikan na lang si Action Idinamoso sa balik niya si Pawlagad sa isa rin natipon nga mga report. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:14 na. Dasig sa aton nga kwano. Dasig sa aton sining oras, no? May gabi din na kay Ibuni Butcher sang Germany. Nagatamyaw lang si Ibuni Butcher sang Germany. Sa iyang pamilya dira sa may Banwa sang Murcia. Kay Sherwin Lial Sailo. Nagapamati man sa ato, no? Dira sa Himamaylan City. Si GN Balinsoy may gabi igid. Nagapaurok-urok man. Si Annalyn Abanto Bilanggoy. Dira sa Carolaan Kabangkalan. Oy, migo ko Jory ni Pumuseno may gabi igid. Si Akisa Vergara, nagapamati dira sa Barangay Zamora, Banwa sang Pontevedra. Si Lito Dayap, amo man si Narisa Ruiz Ilare. Eugene Nasapine, naka-tune-in na si Paderia Yolohinyo sa Pini sa Abuanan, Bago City. Donald Kamasagda, may gabi kay Jeffrey Rodriguez. Tamayo lang si Vice Mayor Renato Malabor Jr. Si Mer Hilsana, siling niya, Sir Eric, good evening. Greet ko mga pasyente sa tanan ng ospital. Mayo lang ang pagpamati. Get well soon. Just pray to our God. Tadina Hype Magbanwa, mayong gabigid kay Ronnie Sida sa Himamaylan City, ga monitor sa ato, no? Si Ronnie C. sa Himamaylan City. Si Sabardo NN Imalay sa Kawayan, ga monitor man sa atong sining pagpangalagad. Si Raker P. Luces II, ara man na. Nelson Selbidirio Mangilan Jr. Wow. Sir, kapamati ako while duty sa Abu Dhabi Medical Health Services Dubai branch. Patamiyaw sa akon Iloy kag amay permigid kapamati kada gabi. Ana May Centino kag Chopilo Centino. Halin na kay MDPC Abida Unitnik. Ay, puwerte. Sa barangay Kaboglia si Saburdo in Imalay, no? Pamati sa aton. Quezon City, arama si Jenny Lynn Banduhaw. Si Efraim Arus. Good evening, Action Eric. Upod ta nagligad sa Manbil. Ay, gali ka. Lipat ko toto, Efraim Arus. Lothel Bunda and family, happy listening gid. Milili Oligo sang Bani Cafe Tangoba. Sir Edwin Pineda sa New Jersey, araman siya. Sila ni Lisa Joy Ilon Amoroso, kag Martin Aliling. Awin Torres, Inobaan, pare, good evening, musta ka da? Lenrig Inoperio, one of the members of Zumba Mamis. Ay, puwerte, si Lenrig Inoperio. Sige, salamat kita. Si Lilia kag Ramon Taton, Maninoy Rimo kag Clarita Tampipi. Totoo Clark Tampipi da sa Garden View sa Division, Barangay Tangob, may gabi kita. Rodel Aurelio, Teresita Yong kag Georgia Gargasiran. Mr. B-Boy Bilasor, Star Mayo kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo. Nagapaurok-urok gid. Michael John Season, Lily King, Raymar Suato, Imperial Alma Oligon. Mga pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandanon. Alin na kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Si Ruel Hipelga, Santa Lisay, ara mangani Ga-monitor man sa ato, no? Nagapaurok-urok gid, no? Sige, ang iban karon naman ha. Kay ari na si Action Roger Gotib. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Report. Migo ko si Roberto Pineda Jr. Ga-monitor gido may gabi dala kay Roberto Pineda Jr. Yari si Action Roger Gotib. Line number 3 sa report. Jermaine gabi. Yes, sa aksyon na rin may gabi sa itong mga aksyon. Sa itong mga balita. Nga pag
inulan dire sa amon, no? Do malipayon ka subong, do matsago, do may Pasko kag plano pa mo. Dali. Daw, hindi mo Do blessing gid kinang pag-abot na ni manager si mo kina no. oo, kaya tigid, Daw yung timing, grabe gid. daw ka naking dayo ng ba? Amo gina basta mayo si Lord Simo kay daw ga abot lang ang blessing hindi mo mapakta no. Oh, amen, oo. Amak mo, ipa-send lang tong vaccination card ko. May 2 ka patos tayo. Grabe, mo pati mo, daw gandam mo. Swerte. Sini manager sa ako niya boss si Aksyon Rodjo daw nakachamba sa luto ko nga mamaw niya kay timing nga daw birthday sang apo itugli kay na. Oo, di ba, ang lechon kawali kay na, di ba, ka batyado. Swerte. Amo 5 kakilo mo yun, kaging lechon kawali, swerte mo. Gahit, ang sungad. Grabe, kaya swerte pasalamat sa ako nga sa ako daughter-in-law lang, ang magad. Oo. Kasi yung grabe, kay Papa, yung mo pagpalang ka, Joshua ba? Oo. Balukor man nga. Sa kuya nga daan niya, simple mo lang ko. Oo. Oh, galing kasi kung si Mrs. Pasay na, Oo. galing ko, Ario, ya, di ni Alin. Galing ko, ini, bayad mo dito sa kuhan kasi 3 kapalitos ito kayo na mo. Gindibay-dibay mo gali. O, tamak mo na teksan ka lang ni Action dyan. Matik na yon. O, kung di, ko data kita sa kapilokal. Oo. Pagkatapos to ya, primero, motong isa kapalito to. Pagkatapos, pagkaduga-duga niya, vaccine card mo, vaccination mo, pinama mo, kuha na to, kuha na. Kasi, may ara dala mo, liko wala, liko matuto kayo misin, dala ko matugya ako nga libre, ay nagaling to kuha ni kuno, ay nakuno discount. Oo. Ya, pero sa ako di, may ara. Oo ba? Ang siling may ara, isos gid pa send lang. Oo. Pag-send, sus! Oo. Dayo ng Matik na yon, matik. pati kayo nagatingala. Una, liko ito lang gin-send mo lang vaccine card. Nagalikan ko. Bigyan sa sunod yung terrible si manager ko magpalangga. Basta, abi ko primero daw. Naglahog lang. Dulog-ahog lang blau. Oo. Terus kali kay koreglito ya inang amo naglito daw amo naglito yung napaabot gili. Oo. Ati lipay man tong akon nga pudo. Oo. 2 cup nga konti mo na sa puweste ya lapay ang lisod kawali mo puweste nga. Ano mga 5 kilo mo yun? Oh, sus. Guyog-uyog pa. Grabe na yun. Guyog-uyog pa. Oh, sus. Grabe. Salamat gid kay daw dako gito nga blessing kay na di ka kita mo ya nga minuto lang nagaling ka to sa interview kay Police Director na kay Richard tungod tong natabo di nga masubo bulita di partes bata to kun ano na file na kaso. Tuod, no? Pagwa ko police station to pag liko ko lang isa ka liko. 3 politos na yun. Ba, matik ah. Chamba. Yung ko sure ka gani sa bakmura di ka mga iba isang law daw tag 300, 400 ang mga kwa kunya isa ka liko lang niya 3 palitos ah. 3 palitos mo. Panampo. Kuha na. 3 katao, no? Oo, ay palabot na sa kuano sa 18 ni daw ginapananaw. Kaya tanaw kami ni Mrs. sa kuano sa mga costume bala sa mga barbell karakter. Abaw, o tiyaray, preparahin na kay basi pala kung Hindi ko din maling ako man, tinudlo niya na kay kung bulok para nga bisan mga gisi-gisi lang mo. Hindi ko ako direct na nagurya. Hindi ko rin mag-intry. Kaya basi ko ako babagdaog. Pero hindi ko hatat naman na sa iban. Kaya gano'n. Ayo. Tanawon ta na.
Di, ginalataw pa namon di kundi ginang mayo Oo. Kaya kundi incredible ba? Pito yung nablas na kita, hindi kaya kwa na mo. Gani. Kahukas nga na yung mga panapson nyo sinakon mag-incredible siya, butlay na. Banibal na. Ay, puwerte, no? Dumuhuya mo sa ba? Eh, muna, ako salamat sa kay Sema. Salamat sa atag sa ko na advance kaya Christmas daw, ay kung paabot mo tumon, sabi rin ko na ano daw, ginamgulang ko ba? Oo. Iba dahil kami, 10 numero para nga maka 2 palitos lang. Kunya wala na, pag-iko ko lang, ano na yun? Matik ah. Patik na yan. Muna na. So, balita ko na yan. Ay, ba nalabot na gani sa magkakago na, kay preparado na ko sa Madilinda. Oo, isa pa na. Oo, kay Toto Jewel, yung ibasan ko, preparado na ko, no? Ara na. Timing gini, kasi yung dala ko nga ba na extended niyo. Oo. Puno gini sa mga ano tawag ni, mga original ka mga branded. Wow. Oh, woo! Ay palabot sa ang sunhan. Oh! Lato-lato na ng chimpo kag timing. Awa! Sa nagkakaigo nga timpo. Nan, sa tamang panahon. Sa tamang panahon. Action na rin ka. So, sa mga balita natin, huwag ito ang kaso, blamatok sini sa Bantay Bukid. Ate, may mga paalaman si Police Lieutenant Colonel Aki Dicere, binigid sa mga Bantay Bukid. Kasi, ang iba na sila nga, may mga armas, iba na sila natin, may ginabantayan sila. Oo Pero dapat, ilaman nga siguro, nga ilan nga pag-usar, pag-gamit sila, inabalang responsible man lang. Ano kaksidente tiro sa bata kalito? Hindi mo ito mag-iban sa bata kalito. Kado isa man kapamilya ito, no? Ang ano? Ang suspecto pala daw related man ito sa bata kalito. Ay, dito lang pamilya. Ang mga upuntain ng pamilya. Ini ang suspect si Nomar Ayan Berto Idicchuso. 46 anyos, edad din, taga Sicabao Monte, barangay Sicabao Monte, Aluyan. Okay. Sa barangay Kaduaan. So, actually, nag-ako naman siya ng voluntary surrender pagkatapos sa corner naman siya kasi siyempre pamilya man to mga tiyo to kaglulo ang kwan mo, ang upo dyan to sa ating lang na napalupok sa armas niya. Gani. Lupok siya mo to nga nagigo sa dingding sang balay sinisang mag-asawa kabayon. Sus. Si Jason kay Jenna, kay mo nga nagigo to sa ila bata to, mudlay sa ulo daw. Patay gitong bata, no? Napatay gito sa Eric yung Domingo sa hapon to tabo. Ahay. Dala sa Dr. Ramon Costilo, galing kasi transfer sila, pero kapag siya man ka mahal man hospital, pero transfer sila para man to sa pero mga kwan mga budlayan lang. Pero pag-abot na sa Bacolod, wala na sila hindi man ma-opera na bata. Pagkadasunod law Lunes, sa gabi, ibawian ka buhay bata, no? Sabi. So, manay kasi isa pala katuwig ang kag napulog bulan mo. Ang edad. Kaya sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dicere, wala naman file ang kaso na yun. Kay ang iya lang nga extrajudicial confession. Kinahanglan siyang abogado sa presensya sa abogado mo. Kamo nang advice ni Fiscal Maderato. Isang gin-connect naman siya kay Attorney Ralph Bascunas ang Public Attorney's Office. Hindi siya available kahapon. Binigit siya buong kasi wala sang opisina. Wala sang trabaho, wala opisina. Siya muna nga wala pagin matikayon, pero tag na appointment si Attorney Ralph Bascunas nga buwasaga. Kaya itong suspect nag-provisa man siya kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dicere nga mabalik sa buwas man hindi hold sa police mo kasi
na report na si Eric pizza 7 na, tabo pizza 5. Okay. O, hindi siya ma-hold sa pulis, hindi man at pursuit operation to, kundi nga pagkatapos nga nabato nilang informasyon, pagi man gani sa ato pag-connect sa ilang, may amo na, may napatay. Gani. Di pagkatapos sila, nag-investigar sila mo to nga nag-santo man to ang ginikanan, nagpa-record actually pizza city sa hapon. So, ang ila sila nga nagwa sa investigasyon nga sa kulihin nag-ambal naman ito ang mga tiyo, ito mga katiyuan ito bla, kaga itong lulo nga ang upon nila muna lagi kubisi dito nga mag-surrender ginimitar sa pulis. At sa kulihin nag-ako man siya pero ito dugay panay nga nga ano sa iya daw mga upon ito bla pamilya nga nga ikaw man nagpalupok karmas yan o panakaroon na bingi balibad mo da. Gani. Kaya mo ito nga sa uligin ako, inigiban nga siya nag-discharge sa armas sa isa, kaya mo nagigo sa bata, no? Sa ka-tercase caliber. Pumisa, mag-saksonere, kaya ibuhat si turnover ako, no? Away pa di pa sa Renders Police, eh? Away, mas Renders Police na, pag-kantrato, wala siya dala armas, sila nga, buhat i-surrender niya man. Rason, mag-tubang sila to sa attorney Ralph Vascunes. Kaya dito katapos ng director na yung file. Pero pag-file siya, hindi siya madala ito nga i-presentar ito nga inquit. Okay. Kundi nga pag-file siya at large. So, supporting regular filing. Pero ang iyang extrajudicial confession of permando niya nga ara si attorney Vascunes, amo ito i-present sa fiscal. Kano matapos sila kung ma-file sa kaso? Hindi na sila mapriso? Hindi siya rin mapriso, lato na na Eric ang warrant ng barasya mo itong explanation ni Police Lieutenant General Laki. Di siya rin klaro, tama na siya pamangkot. Correct. Nano matabo, blat, silinya ti, wala itong tagid kay silinya, hindi na pwede, abi nakop siya eh, no? Isang patol nga nag-ako, ano mo na karon? Kay amo na ang layi, blat, pero silinya, kung maulog ng warrant ng barasya, kung di siya malagyo, kwaon siya na yun, kag mo na dayon pagkasugod sang sa kaso ya. At least nag-ako sa sang krimen nga nimo ya. Ako siya. Kaya, mo na, kaya balo ka, ang iyari yung kalinga plantilya niya, o kung ano niya, di mo ginawa plantilya, guro no, kasi Bantay Bukid. Pero actually, province ang konsaya eh. And I heard daw nagmuno na si Mayor kina sa interview ni Action Marlon sa ang atong Kapitolyo Provincial Connection kay ina. Na naka-mention si Mayor Escalante nga daw ipatawagin ng mga Bantay Bukid. Hindi ka nga si Chief lang i-remind sila liwat sa ilang tasking lang at kung pwede lang ipaiwag pa lang sa armas luthang lang muna. Oo, mas maayo na kasi kung si Lieutenant General Kadisar ganin sila nga sa ila ng armas na wala marami siyang listahan sa ila sa pulis nga may mga Bantay Bukid nga may mga lisensyado at yung mga armas na illegal. Correct. Ang ila na niya self-defense na nila ko na. Tama na siya nga ang self-defense may mga question kasi kala kita mo na vlog ka kere kasi armas nga illegal per se illegal gina saya. Oo, kung pasiplatan sila sa pulis pwede na sila yan dahil manakot bisa pagkilala na ba bukid kasi saya legal nga magdala sa armas mo. In other words, hindi sila autorisado magdala armas. Hindi sila autorisado sa kaling kasi sila naman justify naman lang na konspirasyon daw kung na mayaran na kung kuhan pero balo ka galing ka magbantay bukid kung sa karisgo man sa ilan nakatrabaho sa Roger mo. Correct. Dapat rin mag-action Eric sa barangay Tanod. Nga pagkatapos siya daw armado man ng ila sila nga responde barangay Tanod. Kaya kumina sila iba na respeto. Pero kung hindi giman sa mga taga kapital lamon siya muna ito nga nagambal kita siya mga barangay Tanod lamon kasi kung may naway gani hindi ka mo magduksol. Ilang nga ang imuha nyo tawag ka mo pulis. Ang pulis sa'yo na muna makadto. Correct. Kung daw ang ruling, yung nakatawa, pero kung sila nga, kung daw madala malang sa paano nga, mo malang kinakapon din sila nga, madala, nakatiro mo na karon kalabto, kapitana. Gani, man.
ang kabudlay man aksyonere kati may armas sa sun daw ga why man na words ba lang hindi ba gusto tanan no hindi ba gitsa sila tanan pero hindi ba lang words ba lang may armas sa nagpadayaw kay Bantay Bukid at mo nang tabo Gani. tika ni hindi lamang mo na kasi pero pa sa kay Lieutenant Colonel Rocky Diciar okay man ang kaya hindi magina sila kanto sila sa pista kang kay ikaw may armas mo na pero sila ipamangkot si Colonel Rocky Diciar niya ikaw may armas ka man ikaw may armas ka may arama ko sir iti ang armas mo na ginadaldala mo niya pero atong time wala ko sir kay sa mo na disultipes para sa amon balay mo kaya may mga kasapatan mga na kami dapat balati daw ginakonsider na mala ni Police President Colonel Rocky Diciar kung kung halimbawa magiging Matabo. feeling niya kung may mga responde na yak nerek na pinalupok na lang sila kung may reklamo No. ilagi na sinerek kaya kung answer sa suaran para ma-set ka kuha ng armas niya Correct. naman ilang mo na plano ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar kaya Bantay Bukid man na sila kung ano man dyan, kung magreklamo na nagpapaputok sila dyan. Kaya lang dito, ang hindi nga natabo, wala siyang reklamo. Nga may nga binalupok, kamula nila yung natabo, nga may nagpalupok. Gani. Tapos palupok, kasi mo na kunigong bata So, gaprawagan, siya kasi niya kung mayara, mga malaan nga, halimbawa, nagapalupok sa armas, labi na karoon ka Disyembre, silang ni Colonel Rocky Diciar nga magpabalo sa pulis kaya para nga ilay na ma-validate yan kung aanda sang search warrant sa korte para nga ma-search ang balay, agad nga makuha ang armas sa legal bala nga basis, bala sinerek, kag ma-file ang kaso. Kasi mo na, sa mga Bantay Bukid, ginabalan niya, sila nga, once na may reklamo sa inyo, nga muna, pinalupok, kumundan na son, kaya i-search namin ang ano nyo, ang area ninyo. So, ang kaila, tinintindihan man ni Colonel nga, mayarang kumuna ginabantayan, pero dapat mangin responsable sila nga ito gani, doble ingat, no? Once gawing laruan ng baril. Okay, hindi niya delikado na yung katama, as much as possible, mag-load lang kuno sa armas, i-load lang kuno ang bala, i-chamber, mayara, gigman nga, pero kung wala, sila i-safety termi. Correct. Oo, mga pinigkutan, i-undergo na lang, ang taga. Kanto ang mga magbalag sa armas. Hindi na sila ka kaya kanina wala kanina sa mga Bantay Bukid nga aras kung nag-nes lang kaya wala ko yung tolerate sila sa inyo pero sila kuha sa may reklamo na sila sa inyo sa Bukid pa kamuya. Correct. Krear naman liwat ang tabok. Leko sa signal mo, sir, Jer, ko doon off on on. Jer, leko sa signal ko doon off on signal, basi kung maka-adjust ka gamay sang posisyon nila. Kaya lang kayo, bisa lang ako, di ganyan, biko ganyan sa monitor ko lang mo, kasi mo na nga daw, stop. Okay, ara na. Klaro na. Ara na, pero kaya daw naglubat mo nga akong cellphone. Pero okay lang signal mo Proceed action na, Roger. Ara na. Okay na. Okay, sige. So, muna si Derek buat batayan ito na ma-file ang kaso kay mauna to sa mauna sila na sa Public Attorney's Office para sa extrajudicial confession. Kaya Jer, liko dyan sa signal mo, Jer, kada nag-off and on now. Ano naman? Do lobat ka guro ng sitwasyon nga do lobat guro Ay, ako ko na niyo. Sige. Ingagaw na ka, lobat ka na? Lobat na. May 110 person ini si Jan Gallego alias ini siya generic grip provider of warrant of arrest
nga 24,000 para sa iya sila nga temporaryo nga kiloyan di sila no siya karon sa bahin siyang City social facility. Sige. Aba, report sa informasyon nga sa may insurance sa California ka sa probinsya. Atong mga aksyon, salihin ka man sa Pinas, labuton ka sa kahamo. Pagbalik. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Reception Roger Gutim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay si Roger Gotib. Nagahimumugto ang signal ni si Roger Gotib. Live report kay kan sa Cadiz City. May gabi dira kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Star Mayo dira sa Minnesota State. Good morning dira sa imo. Kay Police Major Richard Pajarito. Ang mga kapolisan dira sa Police Station number 3 nagamonitor gid sa ato, no? Labi na gid ang mapisan nila dira nga hepe nga si Police Major Richard Pajarito, ang hepe sa Station number 3. Sa mga K9 niya da, may gabi gid da. Kay Jocone Esteves da, may gabi gid. Kay Mrs. ya Exi Cabarles Esteves dira sa Mansilingan gamonitor sa ato, no? Si Toto Arnel Binares Senior. Pre, musta ka da? Kamusta si Junior? Si isa pa nimo ka anak pagid. Gas Toto Andro Mamon Binares da, no? Monitor sa atin sa lihis eh. May gabi kita. Kay Inday Blasa da, may gabi ha. Kay Michael John Season da sa Sumag, Purok Brotherhood ga monitor sa aton. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family ara ga monitor sa aton. Si Ali Punisaw, may gabi gid Ali Punisaw. Grabe ang ngalan niya sa FB, no? Toto Paulo Provido pare may gabi dira sa imo. Ka-monitor pa si kumpare ko Paulo Provido. Paurok-urok pa sa. Ito ka pa ni Premo ni Oras. Ka pulaw-pulaw pa. Ara Cristoto Andro Mamon Binares Dasig sa magkuan ba? Dasig sa magresponder ba? Kay Sermon Lopez da may gabi igid. Sermon Lopez da kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dara sa Barangay Mina Sipalay. Sa mga taga PhilPower da mayong gabi igid. Ari ba ng balos nga report ni Aksyon Nelson Pateño? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, mayang gabi man, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon nga padayon nga nagapamati. Kita ito da kara buwas sa gabi, kaya daw may activities da sa Nupo mo. Sa Nupo? Oo. Okay. Daw may bisita da sila, batiko daw artista to. Ina? Oo. Last size ko na to, basi pakals ko to. Bao. Latsada eh. Basta mo na oras daw, mo ginapangita mo. Nam lang diretso ka na, bla nga, diretso ka na dahil tulog, bla kung busog ka na. Laban. Oh. Yes, Aksyon Eric, no, kaina, arestado ang sa akto nga nagapatigayon sa isa ka patsisyon ang anom tanan ka mga persona nga ginapatigayon sang isa ka bypass operation sa gintingob nga persa sang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpanguna ni PDEA Agent Daniel Bernardo sang Rayon 6 kag katapo sang San Carlos Police Station dira sa may Hope Street sa may Barangay 5 siyudad sang San Carlos las 2 sa kaina. Aksyon Eric, no, ang mga nagkaladakpan ang ginkilala nga sanday Roselyn Muri, 43 anyos, Sharina Lanyuhan, 18 anyos, Jan Alpio sa Aloro, 21 anyos, Danis Muri, 20 anyos, Catherine Rodriguez, 31 anyos, kag isa ka minor de edad nga nagaedad sang 15 anyos. 15 ka gramo sang ginapatihan nga suspected shabu, isa ka improvised toter,
assorted lighters, isa ka improvised killer ning ginahimo-himo nilang kiluhan, isa ka green plastic container kag aluminum foils kag cash nga 2,500 pesos. Ginabulubanta naman nga naglabot sa sin 102,000 no. Ang balor sang suspected shabu nga nakuha kay na sa mga suspitsado. Kung madumduman mo action Eric sa tong nagligad nga Disyembre 6 sa amuman nga barangay, 5 man to kabilog ang ginapanakop sa aton sini nga mga kapulisan kag PDEA dira malapit lang sa may ano lang ni sila kaiping lang sityo dira man sa may barangay 5 sa siyudad sang San Carlos. So karon ning atno mga suspitsado kalakip ng nauna nga gindakop nila ara karon sa custodial facility sang San Carlos City Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso sa Republic Act 9165. Sa aton kay na nga interview sa kay PDEA agent Daniel Bernardo aring iya sini nga payag. Sir, sa Action Radio, Sir Bacolod, ang inyo rate, sir, inline pa ni isang nagligad nga rate nga gipatigayon diri sa Barangay 5? Bali, sir, continuous lang sir na operation namin sa pag hanap ng mga drug bins dito sa Carlos City. So far sa inyo karon nga monitoring diri nga area sir sa Barangay 5, naga-proliferate gud kayo ang drugs? Yes sir, bali ang Barangay 5 ug Barangay 6 mao ni sila ang duwa sa mga hotspot diri sa San Carlos City. Sino sir ang subject ni sir sang raid na? Kani si Roslyn katong bay nagapunggo dito sa Dugay na sila sir nga nag-operate? Oo, dugay na po ni sila nga na reported na timingan lang nato nga natay confidential informant asset nga makasulod siya palit og items. So amo to action na Eric no ang kabahin sa pahayag ni PDEA agent Daniel Bernardo sa ginapatigayon kay nga Red Las Dos dito sa may siyudad sang San Carlos. Nag-aksyon gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Aksyon Nelson Patiño, mga kaaksyon diin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action Nelson Pateño report live gikan sa area sang San Carlos, Toboso, Calatrava. May gabi dira kay Sir Edwin Regula. Si Sir Edwin Regula do SPO 3 na nibla mo kung SPO 4. Sir, may gabi dira sa imo. Kag ginatami taman dira si Butchoy kay Washington Sniper da. Sir, may gabi kag kay Toto Kaylee Martiberio Orola. Ara masaga monitor masagli sa ato no. Galanta sa ato sa nga Facebook live. Masalamat gid ito to Kelly Martiberio Orola kag kay Sir Washington Sniper. Kapaurok-urok paslaw. Halin sa report ni Action ng Nelson Pateño, may balos mga report sa Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Line number 2, Action Arlo Ticar sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Action Eric, si Police Lieutenant Hani G. Labaro, ang Deputy for Operations sang Silay City Police Office, kag Deputy Chief of Police sang Silay City Philippine National Police, amo ang nagpanguna sa pagpatigayon sang training kag seminar, pinaagi man sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, ang Chief of Police ang Silay City Police Station. Ang nasambit nga training kag seminar Action Eric
Ang patigayon ini sa may barangay hall sang barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay, diin ang mga katapo sang barangay peacekeeping action team o kondipat amo ang mga tumalambong o partisipante. Din talakay sa nahinambitan nga kahiwatan sang mga kapulisan sa siyudad sang Silay Action Eric, amo ang ginatawag nga dapat ang dipat amo ang mangin first responder sa eksena sang insidente. Ikaduha, ini sila ang gintudloan man sang mga correct technique sa pagmaniobra o pagahimoon, kag ini sila Action Eric ang ginsaysayan man sang kon ano ang pag-obra sang basic report writing lakip na ang kaimportante sang Republic Act 9262. Ang mayor nga tinutoyo sang amo nga training kag seminar Action Eric amo nga ma-promote ang self-confidence sang tagsa ka mga BIPAT member, ilabi na sa oras nga may armas kag wala sang armas nga konfrontasyon. Report na gikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. Action Arlotica reporting, mga kaaksyon diin kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Arlo Tikargi kan sa 3rd District. Tami ako lang dira pamilya ni Ma'am Chodilin Rigula sa Sagwa, Banwa, Valladolid. Ali na kay Sir Edwin Rigula. Tami ako lang dira sa Barangay Maaw si Tatay Talog Francisco, kaparok-orokin santang nagakapi-kapi. Sa Sitera Family sa Barangay Balingasag, Bago City, ara man sila. Nagapaurok-urok man, pamati sa Action Night Patrol Program, no? Kapamati man si Maginoong Barumbado. Ay, puwerti. Sabi nga mga ngalan sa ila sining FB, no? Lumahuya man taba. Kay parito dra lito, kuan Tagalog da, kay Manang Bet Tagalog, kay G-Boy Tagalog da, ha? Nagapaurok-urok na sila permi pamati sa Action Night Patrol, no? Sa pamilya Tagalog. Kompleto nga bila kundi sila kapaurok-urok pamati. Sa kay MGS Candido Hildore sa Sumag, may ngabigid, no? MGS Candido Hildore sa area sa barangay Sumag. Dugang anta ang aton sining ang Action Balita. Pagbalik naton, report sa Patrol 2 with Action na Dinamoso. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Cobra Energy. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 ka dekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, ito kadagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabok dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 ka dekada
wala na'y kuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong sino si relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagbaton man sang pagpasidulog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod.
Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Karon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpalagad mga bidira kay Migoco Frankie Alojado and family, kay nong Conrad Abalahon Polhencio, ka-monitor pa sa aton. No si Maninoy Mae kag si Maninay Cherry Salvacion sa La Carlota, ara pa. Mga bidira kay Nonoy Chao Peralta, kinatamyaw kag ni Juliet Sierra frontliner, Basro sumag ni mga rescue group ni ka-monitor sa aton, no? Si Ponteras Mayo, na may gabigid Veronica Santillan Manukan, sakay manong email kag manang ni Lida Lopez. Star Mayo, good morning madira, no? Kay Bridget Nogalo Erbas, gapamati man po dya si Papa Nunoya, monitor gid, no? Sige, balikan ta sa action din na Moso Patrol 2 sa iya nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Mike Patrol, Field Reports. Action din sa balikan report, please come back. Action Eric, naglambot na sa 245 nagpositibo nga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office apang isa na lang aktibo nga kaso sa COVID-19. 242 ang recoveries kag may duha naman nga napatay. Sa record man sang NOPPO sa 2,386 ka personnel, 2,362 na nabakunahan kundiin, 320 nakabaton sa first dose kag 2,042 naman ang nagkompleto na sa second dose. Sa iban pang balita, naglambot naman sa 248 mga bago na promote nga personnel sa NOPPO, 244 ang Police and Commission Officers, kag 4 ang Police Commission Officers, samtang 63 naman ang na-promote sa Bacolod City Police Office kundiin, 63 diri ang PNCO, kag isa naman ang PCO. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, action itinabo sa mga ka-action, din ka man sa Pinas, laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Good night, ka. Ayos! Salamat kid Action na Dinamoso Patrol 2. There you have it. Agabugusan ng mga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Miyerkules nga edisyon, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Huwebes. Ato sa mga patrol layon at reporter sa Action nga napalagad. Karong gabi sa Action Roger Gutiv, Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Action Ed Dinamoso. Action Papang Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa alas sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lakat ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sayo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,